Mga puso, subong hapon aton hibaloon ang inspirasyon kay istorya sa estudyante nga padayon nga nagahimakas sa biyak sang kabudlay sang sitwasyon sa aton kwento ng Pilipino. Wala na gid kuya ga-focus sa weakness ko kag nag-focus na gid kuya sa kung ano ang kusog kag kung gaano kagamanan ang Dios kay gapati gid kuya nga ang Dios niya ang ano maga-provide kag nakahibalo sing tanan. Sang grade 1 to grade 3 is ang mga grades ko tag-as pa, tag 90 pa pataas. That time nga ano nga do hindi ko na gid sila nga kaya magpadto pa kayo sa eskwelahan. Sang grade 4 ko hasta nag-graduate ko elementary hasta subong ng ano nang doon nagnubo ng mga grade ko tungod sa situation ko. Pag dulong sang magulang ko to ato nga time to danlog tapos naglumpat ko sa bato sa may sapa naka-danlog tapos ang hinipanumdum ko nga nag-amo ko ni padamo-damo nga amo gining ginano ko ginagyan ko yes do siling ka makasiling ka nga do hindi ka na do mas mayo pa nga mag-tiner ka na lang sinyo balay is subo man pero kay may makita ka ba nga iba niya nga mga bata ga dinagyang ka ikaw yara lang yan sa sulod sing balay mo may ma-provide sa ako sa sungkod ko para magamit ko gid sa future nga nalagay sa pag-eskwela and then sa pag-serve gid siya. Subong isa lang niya sa katuig so lipot na gid siya so hindi na gid siya nga magawi gid sing dugay kay tungod kay kahoy lang sa tapos gabok na. Kini pangayo ko gid nga ano makatapos ko eskwela especially sa college kag makakuha sing kurso gid nga ano nga ginidream ko gid nga maging computer engineering. Siyempre mabuligan gid ang family ko sa ni mama ni papa ibuslan kumablang ako ang ilang kabudlay sa ako ng is ang bulig lang gid sang simbahan sa kon especially gid ang Ginoo is ano gid maghatag gid sang kaisog strength sa pag-atubang sa paglaom gid. Kung sa weakness na gid ko yung ma-focus, sigurado mad-down gid ko nga mad-down. So dako gid nabulig sa akon sa pagserbisyo sa Ginoo nga hindi lang gid madulasing paglaom sa samtang kabuhi.